Gisugura na sa General Services Office o kung GSO ang pagpinta kag pampanglimpyo sa Esplanade 9. Ini matapos nga makita nga napuno sang vandalism kag basura ang among nga lugar. Suno kay GSO Head Engineer Neil Ravena, ginpahayag niyang ila naging patriman ang mga ornamental plants kag kahoy agud magdawhay ang lugar amuman ang pagpangkayo sa mga streetlights. Dugang pa sini na umpisahan na Manila ang pagpangkayo sa CR agud magamit na sang luyag maglagaw sa lugar amuman ang pagkayo sa mga concrete nga bangko nga nagkalaguba. Sa vandals nga sa mga walls sa public toilet naton, nagpadagyaw kita no upod ang beautification nga team. Nagkuha kita sang personnel sa Esplanade 8 amo nang tabok sang Esplanade 9. Nagadugang kita sang Senro nga team para mapatapos ginapon sa buong adlaw no. Pang 3 month to ang mga kahoy kag mga ornamental plants naton para maghawan. Kag nakita nato nag-ilis na sang mga suga ang City Engineer's Office. Kag nakita man naton may CCTV na ang barangay nga gin-install. So it's time for us siguro nga i-rehab ang public toilet para mausar man sa aton mga constituents nga nagausar sa Esplanade. Samtang ginatanaw naman sa General Services Office nga magpadugang sa personnel agud mag-maintain sang katinlo sa mga esplanade diri sa Iloilo City. Report nagikan sa syudad sang Iloilo ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.